Sa number 3, isa ka punong barangay sa Bacolod City ang sa karon ginapangayuan sa paatag kun nga nakabalik ang mga illegal structures sa dalan nga iya nasakupan. Gindagdagan sang notice ang Bacolod City Legal Office si punong barangay sa barangay 16 nga si Jason Ligaya may angot sa mga nagbinalik nga mga illegal structures sa kilid sang dalan sa Palangka Road nga iya nasakupan. Ginsiling ni Attorney Joseph Carol Chu, City Legal Officer, nga gin-clear na nila ang lugar sang July 9 sa tinalikdan nga tuig. Apang sang ginbalikan ini sang CLO agud i-inspect natukiban nga may mga bag-o na naman nga mga illegal structures nga nagkalatukod. May mga car washan kag may mga bulkitan na sa higad sang dalan. May ara sang trucks, sang junk shop kag mga panimalay. Ini ang ginadumilian sa syudad bangod sa mando sa Department of the Interior and Local Government nga ipabilin nga hilway para sa publiko ang mga sidewalks. Sang Lunes, ginkatuan sang CLO si Kapitan Ligaya agud hatagan sang notice kag hatagan siya sang oras nga mapahalin ang among mga istruktura. Kung hindi pa makakas sang punong barangay ang among mga istruktura, posible pasakaan siya sang syudad sang kaso administratibo base sa memorandum nga Local Government Code sang DILG. Sa nigman sa among nga direktiba sang DILG, responsibilidad na sang punong barangay nga ipabilin nga hilway ang dalanon matapos ini mahawanan sa syudad. Sa karon, wala pa makasabat si Kapitan Ligaya sa notice gikan sa syudad. Gintinguan man sang Digicast Negros nga makakuha sang iya pahayag pero wala siya sa barangay hall kay ina. Si Ligaya, ang una nga punong barangay sa syudad nga ginserbihan sang amo nga notice. Ang City Legal, grabe man ang efforts namon nga man-clear sa dalan. So, gayo kami sa mga punong barangay nga, buligan man kami nila. Subong, nabalikan to namon, may mga karwasan, may mga ano, so, dapat hindi na pag-alaro sa mga kapitan.